Abyan, welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipafrasakar, karon pastor diri sa Bay City Fellowship Baptist Church kag didto man sa Dumaguete ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nga nagatipon kag nagasimba sa Ginoo dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Amon kamo nga ginaagda sa pagpakig-upod sa amon sa among activity kag panimbahon, pagdayaw kapag himaya sa Dios. Kada alas 5 sa hapon, tubtob alas 7 sang gabi kada Domingo. Liwaton ko Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Karon sa aton nga pagpamalandong sining bersikulo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Aton karon pamalandungan inang pundasyon kag ang kusog sang mga Kristohanon sa nagahulat, nagapaabot kag nagaalagad sila sa aton Ginoo. Kinanglan may ginatuwag nga firmness and stability ang mga Kristohanon. Ikaduha, kinanglan nga sila may foundation kag strength sa ilang pangabuhi kag pag-alagad dira sa Ginoo. Sa Mateo Kapitulo 7, sa tapos nga si Ginoong Hesus nakatudlo kag nakawali sa ginatuwag naton Sermon on the Mount, may mga responses ang mga tao sa iyang gitudlo kag nga ginwali. Duha ka klase sang sabat o kon response nga himo ang mga tao. Ang una, amo ang response sa pagsikway. Ikaduha, ang response sa pagtuman. So siling dire, inang mga tao nga nagapamati sang pulong sa Ginoo, daw kaangay lang sila sang tao nga nagatukod sang balay. Ang una, nagatukod sang iya balay sa balas-balason nga foundation. Busang tagsa-tagsa nga nagapamati sining mga pulong. Kag nagatuman sa ila, ipaangay sa taong mainandamon nga nagtukod sang iya balay sa ibabaw sang igang. Kag nagulan, kag nagbaha, kag naghuyop ang kahanginan, kag nagsampi sa tong balay, kag wala ini mapukan, kay natukod ini sa ibabaw sang igang. So, kinanglan ang tao sa nagapamati siya sa pagtudlo o kon pagwali sang pulong sang Dios, kaangay sa sining ginahimo nimo karon. Kag kun imo ini tumanon, do kaangay lang ikaw sang isa ka tawo nga nagtukod sang iya balay sa isa ka malig-on nga bato. Pero kung imo isikway ang pulong sa Ginoo, kaangay ikaw sang tao nga nagapamati sining mga pulong kag wala nagatuman sa ila, ipaangay sa taong buang-buang nga nagtukod sang iya balay sa ibabaw sang balas, kag nagulan, kag nagbaha, kag naguyop ang kahanginan, kag nagsampi sa tong balay, kag napukan ini, kag dako ang iya nga pagkapukan. Busay gala kung ang imo response o kung sabat sa pagtudlo kag pagwali sang pulong sa Ginoo, amo ang response sa pagbaton kag sa pagtuman, pagkabuhi kag paghimo sini sa imo nga kabuhi. Kaangay ikaw sang isa ka tawo nga nagtukod sang iya balay dira sa bato. So are you founded? Are you strong
sa imo pagkabuhi subong nga mga Kristohanon. There are many weak or soft foundations sa kabuhi. Personality, ang gahom, ang posisyon, ang pagkabutang, ang dungog, ini mga sandi, balas-balason ini nga mga pundasyon sa pagluntad kag sa pagpangabuhi. Pero may ara nga strong foundation. Ang foundation sang pagkabuhi sang mga Kristohanon amo ini ang sadsaran sang pulong sang aton Ginoo. The Word of God. Nga nga malig-on nga sadsaran ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo is the inspired Word of God. Gininhawa ining pulong sa Ginoo sang balaan nga Espiritu. Amo ining pagtudlo sa nagatuon sa pulong sa Ginoo nga the inspiration of the Scriptures. Ang kahulugan sinang inspiration of the Scriptures, hindi nga ang writers sining Scriptures amo ang inspired, kundi nga ang pulong mismo amo ang inspired. Ang writings amo ang inspired, hindi ang writers. Okay? Busa, ang ilang nasulat, inerrant, walay sayop, infallible, masaligan. Tungod kay ang pulong sa Ginoo, inspired, inerrant, infallible, may authority ini sa imo o sa akon nga kabuhi. So, the first reason that Christians can have the strong foundation and strength sa ila pagkabuhi subong nga mga tumulo ni Kristo Jesus amo ang the inspiration of the Scriptures. Number 2, the immutability of God. Anong kaulugan sinang immutability of God? Nagakaulugan inaabyan sang unchangeability of God. Inablang ang Diyos naton wala nagabag-o. Kung naton usisaon, wala siya nagakinanglan nga magatubo, kag maga-improve, kag maga-develop. Kay siya is already perfect. Can you improve on something or someone who is already perfect? Hindi na nimo kinahanglan nga hilabtan ina. Ining aton Diyos, tungod kay siya, kumplito na. Perfect na. Himpit na ni siya. Hindi na naton ini siya pagaliwaton. Oo, sige ng Isos, ang nagkari siya sa kalibutan, subong nga tao. Siya nangin ginatuwag nga fetus sa tiyan ni Maria. Siya ginpanganak, ginbata ni Maria. Nagtubo siya, nahimo siya nga bayong-bayong o teenager. Nahimo siya hamtong nga tao. Hasta ngang edad niya 33 katuig kag siya naghalad sa iya kabuhi para sa imo kag sa akon. Ang iya pagkatao nag-improve abyan tungod kay siya tao. Kag amo ina isa sa mga kinaiya sang tao nga ang tao nagatubo. Now when we talk about the deity o ang pagka-Diyos ni Kristo Jesus, wala na siya nagkinahanglan sang improvement. Inatudlo ina nga He is unchangeable. Ang bersikulo naton sinaabyan amo ang Hebrews 13:8. Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Pareho lang siya. Kahapon, karon, kag sa palabuton. Why? Because He is perfect. Tungod kay ang Diyos naton perfect, ang aton ginatindugan nga mga pagtulunan niya masaligan, strong foundation. Kung nagaduha-duha kita abyan sa sinang aton Ginoo kag sa iya gahom abilidad sa pag-reveal sang mga kamaturan. Kaya ang mga kamaturan abyan kaginhambal diri sa balaan kasulatan ginatuwag ini nga absolute. Absolute. Wala na
sang kahigayonan nga magabag-o kay absolute naman. Isa sa mga absolutes amo ini 1 plus 1 is always equals 2. Amo inaabyan ang ilustrasyon sang absoluteness. Hindi pwede nga 1 plus 1 equals 2.5 or 2.2 or 3. No. Amo na gid na sang kahapon, sang karon, sa karon kag sa palabuton. Kag si Ginoong Hesus amo man na siya kahapon, karon kag sa palabuton. He is immutable, unchangeable. Ang iya mga pagtudlo diri wala nagabago. Pagtudlo niya pananglitan nanungod sa gender sang tao nga female kag male. Di ba? Sa Genesis 1:26 and 27, God created man in His own image, male and female created He them. So, amo ina ang ginahambal sa Balang Kasulatan. Hindi na naton pabutangan sang third sex. Abyan, nga ginapus ang iban nga mga tao. Nga mo ina ang ila tinindugan, kag ila mga prinsipyo. Tungod kay wala sila nagapati kag nagatuo sa ginatuwag the inspiration of the scriptures. Ang mga pagtulunan sa Balaan Kasulatan, wala nagabag-o. Siguro bag-o nimo na diskubrihan, pero dugay na nga nagaluntad o kung naga-exist. So, ang aton foundation, abyan, foundation tungod sa inspiration of the scriptures. Number 2, because of the immutability of the sovereign, the immutability or unchangeability of our Savior, the unchangeability of our God. So, nagatindog kita sa iyang kamatuoran nga wala sang kabag-uhan. Kag ikatatlo, abyan amoy ni, nagatindog kita sa integrity, tungod sa integrity sa aton Diyos. The wholeness of the nature and the personality of our God. May integridad. Ining pulong integrity of the bridge, of the concrete of the building. Kung sa aton pa, wala sang ampaw, wala sang bakante, sulod gid ang simento sa kang-a sang mga bato o kung sang graba. Wala gid sang hangin, so to speak. May integridad ang haligi, ang pundasyon sang taytay o kung sang building. Nga bisan ano kakusog sang linog sa gihapon magatindog ang amo nga building. Tungod kay may integridad ang pundasyon kag ina nga building o kon taytay. Adyan ang aton Ginoo may integridad. Tungod sina ang mga tao nga nagasalig kag nagasalig sa iya, abyan, makatindog nga malig-on, nga may kasiguruhan, kag may paglaom. Amoy niyang kabangdanan, abyan, nga si Pablo nagsiling sa 1 Corinthians 15:58, therefore, my beloved brethren, be steadfast and firm, unmovable, founded, and strong. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Ang Kristohanon may fruitfulness kag makaangkon siya sa ginatawag success o kon kadaugan sa iya pagpangabuhi kag pag-alagad dira sa Ginoo. Amo ini nga mga kamaturan ang ako nakita abyan diri sa 1 Corinthians 15:58. Kag ibili na kon subong mga pamangkot. Are you steadfast and firm? Are you strong and founded on the scriptures, on the sovereignty of God,
and the integrity of the sovereign. And lastly, are you successful and fruitful in your Christian life? Magsilinggan ko, successful, you are doing what God wants you to do. You are living on what God wants you to be sa imo nga espirituhanon nga pagpangabuhi. Kabay pakuntani ini nga mga pagtulunan, mga puntos, mga leksyon magapabilin sa imo panguna-una abyan kag magapanawog sa imo nga tagipusoon kag imo ipagwa dira sa imo mga binuhatan kag mga proyekto sa imo espirituhanon nga pagpangabuhi. Dios nga balaan, adamong gid nga salamat nga we can find firmness, foundation, and fruitfulness in you. We can be steadfast, strong, and successful because of your grace and guidance upon our lives. Bless our day, keep us from sin, make us channels of blessings to others, and give us the joy that does not depend upon happenings, but on our relationship and fellowship with you. In Jesus' name, Amen. Nairil salamat, gid, sa imong nga pag-replay sa sining aton nga segment karon. Diri ako sa pag-greet sa aton mga abyan, Ma'am Rose Kadilig. Good morning, dira sa imo man. Pastor Benjamin Amar, Mr. Crayulaman, kamusta? Salamat gino sa imo ginpadala. Pastor Mawilito Bakang, amen. Pastor Dalaygon ang pulong sa Ginoo. God bless us. Good morning everyone. Amen. Samuel Tiad, Sandy Kin, good morning Pastor, watching from Thailand. Yes. Thank you. I'm delighted and elated, Sandy, nga nakatanaw kag nakapamati ikaw karon sa sining aton segment. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipaprasakar, nagapanghinaot o kung nagawish ng imo adlaw karon malipayon kag makahuluganon ang imo eternidad mahimayaon. Madamo gid nga salamat. Sa lahat ng dakong malinis at mainam, ang Diyos ay